Mas maagod makasulod ang kasanagon paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag na screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga dekada nang nagtataguyod ng katotohanan, 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan, patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Radyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Radyo Bombo! Oras sa Bombo Radyo, Philippines Standard Time, 45 minutos ang nakaligad sa takna alas 9 sang gabi. Maayong gabi Pilipinas, Western Visaya, syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Nagapangalagad na ang Bombo Hanay sa gabi. Diri sa DYWB Bombo Radyo Bacolod, 630 kHz sa frequency sang inyong mga radyo. Adlaw naman kita sang Lunes, petsa 25 sa bulan sang Abril, sininga tuig 2022. Kag mayara na lamang kita sang 14 ka adlaw antis ang May 9 national and local elections. Kag sininga gabi inyo mangin kaupod, Bombo Jairi de los Reyes. Aton dira ginabiabing mga nagapamati sila mga puluyan, ilabi na sa mga naga-tune in sa 630 kHz sumalin sign on tubtub sign off. Subong man sa aton mga kabombo nga naga-drive no, nagapamati sa radyo sa ilang mga salakyan samtang nagabiyahe, kag sa mga nagatutok man sa aton nga Facebook Live, kag sa aton nga live stream sa YouTube, hindi gid magkalipat nga mag-like kag mag-subscribe. Sa nagapanguna naton nga mga balita, ginatupok no sang kalayo ang isa ka commercial building sinigid lamang nga gabi sa may Gonzaga Extension, Barangay 26 diri sa syudad sang Bacolod. 4 na ka persona ang na-rescue sa initial nga information, lakip na no ang isa ka duha ka tuig nga bata nagikan sa 6 ka panalgan nga JA building nga ginapahayag balaligyaan sa nga spare parts sa mga salakyan kag motorsiklo sa idalom. Samtang ang sa ibabaw nga bahin ang nagaserbe naman no nga stock room kag residential quarters sang mga empleyado. Tiginalantaw pa sa karon ang latest development kung nahibaloan na bala no sa BFP ang gintunaan sang kalayo kung may mga nasamaran kung ano ang alarm status kag kung pila ang balor sa damage. Summer nga daan sa karon no, mainit ang tiyempo, ti madamo sa pwede nga tunaan sang sunog, mayara mga kable bala no, mga
extension, no, mga cable abi nga wala nakuha sa saksakan, short circuit, especially sa mga charger bala no, kaga mga wala napatay nga kandila, mga ginaluto, kadamo sang pwede nga tunaan sa nga sunog. So let's be mindful gid no all the time mga kabombo. Kaga mo na no ang masami nato nga ginahambal kung ginatupok na abi sang kalayo ang imo nga puloy-an wala taman ginapangayo no. Pilion naton ang aton nga kabuhi bala sang sa gamit no. Kung delikado na abi, hindi na kita magbalik no kay ang gamit maislan pa na. Ang aton nga kabuhi kung madula hindi na. Hopefully wala lang gid sa nga casualties. Sa sunog bantayan lang no ang dugang nga update tuhoy dere. Buwas nga adlaw iga-implementar ang isa na naman ka round sa nga big time oil price hike no. Magasaka na naman ang presyo sang produktong petrolyo buwas nga adlaw. Ti masakit-sakit na naman ini para sa mga motorista kag mga drivers. Ang Caltex, Flying V, Petron, Shell kag Sea Oil Philippines ang magapasaka sa nga presyo sa nga gasolina 3 pesos no kada litro, 4 pesos and 10 centavos naman sa kada litro sang diesel, kaga 3 pesos and 50 centavos sa kada litro sang kerosene. Buwas maga-take effect ini alas 6 ang aga, samtang ang clean fuel maga-implementar sini 8 AM buwas, kagang Caltex alas 12 karon sa tungang gabi. Nag-resume na ang pagpanagtag sa Land Bank of the Philippines sa cash cards para sa fuel subsidy no para sa mga public utility vans kag mga public utility jeepneys sa nakaligad nga simana kay madumduman yung mga kabombo do may pilato ka adlaw no nga may delay wala nakapanagtag ang Land Bank sa cash cards para sa fuel subsidy. Mayara na sa ginpagwa nga memorandum ang Central Office sa Land Bank of the Philippines nga mahimo na ang regional kag mga provincial branches makapanagtag sa cash cards para sa mga fuel subsidies sa mga operators. Di ang mga PUV, PUJ, tourist buses, taxi, technology and app-based transport network vehicle service, mga Grab na bala no, mga salakyan, kaga iban pa ang mahimo nga makabaton sa fuel subsidy. Isa karon ang mga PUV kaga PUJ pa lang ang ginahatagan sa fuel subsidy, samtang hindi pa matumod no kung sa noon naman mahatagan ang iban nga mga means of transportation kaangay sang taxi kag mga tricycle. Ginalantaw pa sa NOCPO, sa Negros Occidental Police Provincial Office kung makabig nga election-related incident ang natabo nga pag-salvage kaya Levi Ortega sa syudad sang Himamaylan kahapon. Makasilidhi no ining ginaagom sa biktima kaya nasapwa na lamang siya sa National Highway sa Purok 1 sa Barangay Agisan nga excuse lang gid no sa mga nagapanyapon. Nakaputos ang ulo, nakabaklid ang kamot kag mga tiil. Sang Sabado, alas 11 sang gabi, may nakitaan pa no ang bata ni Ortega, partikular nang iya 14 anyos nga bata. Imagine 14 years old no nga bata. So may nakitaan ini nga nagalabay-labay nga salakyan no sa ila lugar, may van, may motorsiklo, kami ara sang pribado nga salakyan ti suno sa bata. 17 kabilog ang mga nagpadulong didto. Naka-jacket nga itom kaga nakabonet no kaga sila amo ang nag-abdak kaya Levi. Yantes gin puwersa no agin sulod sa van ining biktima may ginapangita pa nga items no ining mga tao ti pagka Domingo sang aga nasapwa na lamang si Ortega nga naputos na sang bonnet ang iya nga ulo kaga ginapalibutan sa packing tape. Samtang may nakabutang no sa kilid sang biktima nga placard nga may nakasulat may nakasulat nga Kap Makoy, nasa iyo pala si Bebot Murillo at Boy Tapang. See you next time, bye JJ. Tining mga ginpanglawag nga pangalan very significant ini no agud mahibaluan ang motibo sang krimen. Si Kap Makoy, si Bebot Murillo, kag si Boy Tapang. Kagariyo ang by JJ which ginalantaw naton nga amo no ang initials sa sospesado o kung sang nagsugo kaya 17 nga daan kabilog no ang nag-abduct sa iya. So posible nga may nagasugo na sa ila. Si Kap Makoy o kung si Kap Anthony Makoy Havilosa ang punong barangay sa Barangay Agisan, Himamaylan City kaga nagapapili ini siya
bilang representative, no? Bilang congressman sa 5th District sa Kamara. Yapang suno sa bata, no, sa nga biktima ni Ortega, hindi kilala sa nga iya nga amay si Kapitan Havilosa, kaga kasubong man ining mga nakasulat bala nga pangalan sa placard. So nga amo ining natabo, no? Kaya suno sa iya, mekaniko man lang kuno ang iya nga amay. Aga sunok-sunok po, hindi man tanan nga mga insidente bala imbulbado ang pangalan abis ng mga politicians ang insigida na nga mahambal nga election-related incidents galing kay timing gid bino nga nagapapili bala tapos ano pa election pa pero sa karon gina-verify pa inino gina-imbestigahan pa kung may kaangtanan gid man abi sa election ining mga ini nga insidente ka mga tunto, no? Kasubo bala nga amo ining nagakatabo dere sa probinsya nato, no, sa syudad man. Kaya this is not the first time nga may abduction, no, nga natabo tapos pagka next day nagakasapwa na lamang. Nadumduman nyo to mga kabombo ang gin-abduct bala sa may abuanan sa nga Enero si Johnson Garfield. Bro daylight to, no, natabo adlaw gid to damo patawo. Tiya sa subong wala gihapon sang balita kung ano na tong natabo sa iya. Subong ari naman, no, masakit pa kaya pagkaaga nasapwa na lamang nga gin-salvage. Hindi naton ma-imagine ang nagakabatsyagan sa nga pamilya sining biktima, no, sang iya asawa kag sang iya nga mga kabataan kay maskin maginano ya, maskin may atraso pa na ang isa ka tawo, wala kita sang deber, no, nga magpatay nga magkabuhi magakuha sa nga kabuhi sang isa ka persona. Mas masakit pagid kung election related inino, although hindi pa niya confirm hagi na imbestigahan pag na-verify pa sa nga NOCPO kung may kaangtanan gid man sa eleksyon ining natabo. Pero if ever kasubo bala, no, nga bangod sa piniliay, bangod sa eleksyon mamatay ka tawo, kabuhi ang baylo. Kag maskin ano pa na, no, ang rason, droga man abi, personal grudge, eleksyon, no, wala kita sang kinamataro nga ibutang ang kabuhi sang isa ka tawo sa aton nga kamo. Tining syudad sa nga Himamayla nadala inino sa election hotspots diri sa probinsya. Apang hindi man gilayon sa NOCPO masaylo sa red category. Ang red category amo na ining do pinaka-extreme bala nga category, no. Hindi man gilayon nga masaylo sa red category ang syudad sang Himamaylan bangod sa natabo nga insidente. Dugay-dugay aton man na checkeron ang mga balita nga natipon sang patrol kaya bombol yan ni Zil Minardo tuhoy sa kaso sang dengue diri sa syudad sang Bacolod, no. Nagsaka sining tuig ang kaso sang dengue. Kaaga arestado ang 25 anyos nga lalaki nga may kaso nga rape with serious physical injuries sa may Banwa sang Manapla. Kailinit pa na bala kung kaisa kay sa mga kaso na bala sang rape, no, imbis nga silutan ang suspetsado kung kaisa may mga gapamangkot pa ya sa biktima kung ano ang iya nga bayo sang natabo ining insidente, victim blaming bala. No sala pa ya sang babayi kung siya ang ginhimuslan, no katoksik bala, no, nga pangunahuna. Mayara gani, no, isa bala ka museum gina-display ang nagkalain-lain nga bayo, no, may malipot, may malaba, may pajama, may pangbata, lain-lain classification sa mga bayo, no. Abi naton gina-display lang nilang mga bayo sa kilid gali may nakasulat nga amo ina, no, ang suksok sa mga biktima sang rape sang sila ang ginhimuslan. Makitaan mo ba lang maskin anong ilang nga bayo, no, hindi mo ginaya malikawan kay ang rape, no, hindi dapat pag-ibasol sa biktima kay wala na nila gin gusto, no, choice ina sang suspetsado. 56 minutos ang nakaligad sa takna alas 9 sang gabi. Maayong gabi lang dira kay Sir Paul Lawrence Selda nga nagalantaw sa aton nga Facebook Live nagikan sa maya San Enrique. 57 minutos ang nakaligad sa takna alas 9 sang gabi. Siningation ato na check yaron ang mga balita nga natipon sang patrol, no, partikular na ining kaso sang dengue diri sa syudad sang Bacolod. So nagsaka ini mga kabombo, no, aton check yaron kung pila ka percent nagsaka ini nga kaso sang dengue sa syudad sang Bacolod. Kag maayong gabi man kaya Ma'am Cassandra Chavez. Yara na sa piya ka linya si Bombo Liani Zil Minardo. Bombo Liani, please come in. Bombo Jairi, no, diri sa bahay niya sa syudad sang Bacolod, Bombo Jairi, kung sa diin ang kaso ya sang dengue, no, nagtaas Bombo Jairi sa 13.2% kung ikumpara mo, Bombo Jairi, sa tinalikdan nga tuig
na 2021 sa pareho man nga bulan Abril siya Bombojairi kung sa diin ini ang 13.2 sa sini nga bulan Bombojairi na Abril kag leptospirosis naman yan nagapanaog iniya sa 69% Bombojairi sa recent data nga halin sa Bacolod City Epidemiological Surveillance Unit o kana BCSU ginasuggest ini nila no o kana ginambal nga slight increase ni sa dengue cases sang dengue cases sa bulan sang Abril is mas mataas kumpara no sang nagligad nga tuig Bombojairi no ang City Health Office Environment Sanitation Division head nga si Dr. Grace Tan nagahambal Jairi nga ang Bacolod mayara tali nga 77 dengue cases as of April 9 Bombojairi 2022 so amo ni ang latest nga data Bombojairi which is ini ang figure nga 77 nga dengue cases is equivalent ini sa 13.2% higher than cases reported last year Bombojairi nga mayara lang niya 68 kag may duwa ka fatalities sa fatalities sa Bombojairi kag ang barangay nga may pinaka mataas no sa number of dengue cases amo ini ang barangay Singkang which is remained on top of the list with the most number of dengue cases with 9 Bombojairi no ginasundan man ini sang barangay Granada Estefania which is ini ang walo ka mayaraman ang barangay Mansilingan ang Mandalagan kag mayara 7 ka kaso Bombojairi sa barangay Sumag 6 sa barangay Tangob 5 kag ini ang barangay Banago 4 kag barangay Kabog kag Pahanukoy Bombojairi nga mayara 3 ka case which is ang total tanan is 77. Meanwhile ang sa bahin sa leptospirosis naman nga report sa Bombojairi naga-drop naman iniya sa 69.2% no lower this month Bombojairi with only 4 cases lang kang mayara na nga duwa sini ka death Bombojairi no ang Bacolod mayara recorded nga 13 ka cases during sa same period as last year Bombojairi no alongside mayara man duwa ka fatalities suno siniya Bombojairi no sa City Health Office Environment Sanitation Division Head nga si Dr. Grace Tan Bombojairi. Masami nga daan bala Bombolyani no kung tig-ululan nagadamo ang lamok ti mas nagadamo man ang kaso sang dengue although mambal naton nga summer subong pero sa nagliligad no may naglabay daan nga bagyo bala ti amo man na siguro Bombolyani nga sa rason kun nga nagasaka man no ang kaso sang dengue diri sa syudad sang Bacolod sini nga bulan. Correct kada Bombojairi no kag nagadamo ang population kung hindi sila maayo sa magpanidlo hindi bala Bombojairi sila mga panimalay kag imagine gani dapat sa summer na ni pero nagasigi pagyapon ulan o kung nabundak bala ang ulan Bombojairi nga wala ta ining gina-expect no nga dapat sa summer init ini Bombojairi that's why man siguro isa ka rason nga nagadamo subong ang kaso sa dengue no kaya tig-ululan kaga kasubong man Bombojairi damo sa mga nakastock no nga mga tubig tira nga hindi machikyara sa mga kada pumbuluyo no nga nag-start sa sina nga area Bombojairi. Mayara gani bala Bombolyani nga 4S na bala sa dengue prevention and control. Number 1, search and destroy mosquito breeding sites. Especially amo na bala Bombolyani ang mga aguma na bala nga may mga tubig na bala o kung na anything lang bala nga pwede masudlan bala sang mga ginabilinan bala sang tubig no nga pwede maitlugan sa mga lamok Bombolyani. Correct kada Bombojairi kay ini ang lamok ya ampay gini nila Bombojairi ang mga nakastock pala nga mga tubig no biskan diin pa na sa baso man na kung nadugayan na dira ang tubig sa mga pingganan na Bombojairi no nga ara balang tubig ara lang dira sa nga hindi mo maula hindi mo malimpyuhan so dako ang posibilidad nga maga-start dira ako nagbutok ang lamok sa Bombojairi. So kita naman lang Bombolyani bilang mga tao ti kita man lang magprotekta no sa aton kaugalingon aside sa pag ula abi sa mga amo sini nga mga butang mangmiyara na bala Bombolyani sang lotion na bala no nga anti mosquito na bala nga lotion. Yes, correct kada Bombojairi so dapat amligan halungan gid yung aton nga lawas sa Bombojairi no kay tikabudlay subong ma-hospital ka wala pa natapos ini ang pandemya no nga ginatawag naton so kaluy-an na Bombojairi nga tani maglubo no sa masunod nga bulan no ko na mismo sini
sa latest kung maka-update mangini ang sabahin diri sa Bacolod sa may Department of Health sa Bombo Jerry nga maganubo-nubo man ang kaso diri sa dengue Bombo Jerry. Apang Bombo Jerry diri naman sa piyak nga bahin no, isa pa gid ka balita which is iniya ang 25 anyos nga lalaki Bombo Jerry arestado iniya no sa kaso which is wanted ini siya sa kasong rape with serious physical injuries sa Bombo Jerry. So nadakpan ini ang 25 anyos no nga lalaki sa Hacienda San Vicente, Barangay Purisima sa Banwa sa Manaplah, Bombo Jerry, Negros Occidental. Kung sa diin ini ang suspetsado ginkilala kay Joselito Luciendo alias Dudoy, 25 anyos, kag residente sa nasambit man nga lugar Bombo Jerry no. So ini si ang suspetsado ini nga si Luciendo may pending warrant of arrest ni sa paglapas ng Republic Act 8353 o kon rape with serious physical injuries. Kag ini Bombo Jerry no ang warrant gin-issue ini ni Judge Dainadal siyang Sontrosyo sa Regional Trial Court Branch 40 sa siyudad sang Silay, Bombo Jerry, Negros Occidental. Kung sa diin ini ang suspetsado wala sang gin-rekomendar no nga bail para sa temporaryo sini nga kahilwayan na Bombo Jerry. Kaya ini ang information no, nga nakuha naton isa ini siya Bombo Jerry ka sultiro no nga wanted sa paglugos sini kag pagkasigo sa isa ka lola asang tinalikdan na Bombo Jerry dira sa may Banwas nga Manapla no. Siya ni ang gintudlo nga nagalugos kag nagkasigo sa isa ka 63 years old nga lola nga nasambit sa lugar man mismo Bombo Jerry. Katunto, Bombolyani, no? 25 anyos, ginimusla, naging kastigo pa ining lola. Ti kamusta ang sitwasyon sang lola to, Bombolyani? Yes, Bombo Jerry, no? Ini ang sabahin sang tigulang. So, hopefully, Bombo Jerry, nag-okay naman ini, no? Ang sabahin na sinisang biktima. No? Apang ini ang suspetsado, tibayra niya giniya, no? Ang tinunto, naging ubraya ini, Bombo Jerry. Nami man siya kastiguhon, Bombolyani, no? Sa sulod sang presuhan. Amo gani Bombo Jerry, no? Ang sabahin sinisang mga suspect ni balang nagkaladakpan, no? Ang amo gina ang maayo sila kung sila no nga kasiguhon sa kanang ginimo nila pero nami manimuon sila galing kay ang sabahin naman dira sa kapulisan ng Bombo Jerry although nga na preso na sila kung may mga sala si protektado man dira sila sa yakon sila sa sulod sang presuhan no hindi man sila da masakit kita sa kapulisan ginabantayan ginagani nga hindi man sila mag ilinawan dira mismo kay kargo man sila sa kapulisan sini kag responsibilidad sa Bombo Jerry. So kamusta sa karon Bombolyani ang sitwasyon sang syudad sang Bacolod? Bombo Jerry subong no makita naton nga do kalinong sa syudad sang Bacolod matawhay kiti subong ano ya Bombo Jerry Lunes nga adlaw so medyo makapoy guro ang mga kautura nato no i-compare nato niya kung weekend nga do ka lively no matsaga ko do ka lively ka alive sa syudad sang Bacolod pero subong do kalinong kita katama Bombo Jerry no makalay-kanay subong o ko na ang ano sa trapiko bala ang lakat sa trapiko subong Bombo Jerry no do ka tawhay lang kag wala mayo sa nga salakyan nga naganilabay-labay gid ang mga jeepney gani no mga jeepney drivers kung nagabiyahe nga mga jeep do ka jutay na malanggit kag makita naton subong sa mga pumuluyo kag residente diri sa may syudad sa Bacolod hindi kita mo na ka damo kung i-compare sa Sabado kag Domingo o na Biyernes sa Bombo Jerry. Sige Bombolyani, madamo gid nga salamat. Bombo Jerry, amoyad to ang balita gikan sa patrol. Ini si Bombo Lianizil Minardo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Madamo gid nga salamat kay Bombo Lianizil Minardo sa mga balita ang natipon sang patrol. So matawhay tuod no mga kabombo ang syudad sang Bacolod subong especially kay Lunes nga daan pero ba kung Biyernes, kung Sabado mabatsyagan mo gid damo-damo gid sang tawo no especially dira sa may tabok sa sa sagwa sang Lacson ti kinamatarong man sa isa kag isa importante may responsable lang kita no sa aton nga mga ginapanggiyo. Mayong gabi man kay Sir Carl Alfred Sola Hamandre nga nagalantaw sa syudad sa La Carlota no kung ano nga aton nga topiko sang Domingo ibilin to na lang na no sa kahapon man. So ginakolabos na kita sang oras mga kabombo. 8 minutos ang nakaligad sa takna alas 10 ang gabi. Madamo gid nga salamat sa pagupod sa amon sininga gabi kag magabalik luwat buwas sa aga ang Bombo Radyo
para sa aton nga mga public affairs program. Ini ang inyo nangin kaupod, Bombo Jairi de los Reyes, para sa Pamasang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo! We have come to the day's end. Let us rest from the day's work, that we may awake refreshed and renewed. God, in your mercy, we have this time to rest. We pray for your unfailing help and protection each day. Forgive us for our failures, for our selfishness towards one another. Open our hearts to forgiveness and reconciliation. Ease the burdens of the troubled and bring joy to those in sorrow. We pray for the safety of the province and those guarding the well-being of our nation, and for all those with great responsibility. Continue to shower us with your blessings for our families and preserve the unity of our society. Ladies and gentlemen, you've been listening to radio station DYWB, a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated. as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators, Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Ladies and gentlemen, the Philippine National Anthem and the Bombo Radio Philippines Corporate Song. The reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we aim not just fun. We're here for you with our great big helping hand. The reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the Bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Listen to the voiceless with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you, to let you know what's new. And because we care, we listen
way to freedom and peace and justice for all to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines.